Musta mga pinalangga naton nga mga tagpalamati mayong hapon sa inyo tenan. Inyo naman kubus nga lagad si Tita Wilma upon ninyo sa Sabado nga edisyon sa This Is My Life. Aton pagpangamusta sa inyo sa pihak sang medyo magulugalumon nga kalangitan. Mahandong apang mapaang nga temperatura nga aton sa Nimabatyagan. Kamusta ang inyong mga panyaga dira? Kamusta man ang inyong mga hilikoton dira sa sulod sang balay? Okay lang nalampuasan bala? Paamo ka na? Ha? Okay na? Natigayo na ang tanan? Tapos kamo pang laba, wala. Nagmalalain na. Kung wala, ay susbulubantayan. Gidi na tungod nga agani, Tito Wilma. Hindi lang mapaktan. Basta magpatak na gani ang alauna or let's say mga 12:30 noon time. Wow. Di lang mapaktan, maulo ambon na. Di ba? Nagapulo panalithi, nagadabo-dabo. Nga, hindi man maayo para sa ito. Namon ng siling ako mismo personal nagapahanumdum gid sa inyo sa padayon naton nga paghalong kag antes man magtupa ang ulan in kaso por kaso napanghimos ng tanan dira sa palibot ang mga sagbot dira mga hinalay dira ang mga hindi dapat mabasa kinanglan plastado na panumdum lang na kay basi kun piyungan bala ka mo dira. Pero sa mga kauturin na tundara nga nagahilay-hilay, kag medyo nagayumyuman karon nga hapon. Yes, kamusta lang sa inyo mga radyo? Updanay kita sa inyo dira malilisuan sa inyo mga radyo 684 kHz. And of course, sa mga naka-on live man, na sa mga naka-on live, sa via FB Live, pagi man sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Relax lang ka mo dira ha. Updanay kita dira tubtub-tak na stress. May chat room dira. Pwede ka mo magkapadala sa inyo man nga mga type kag send sa inyo sini nga mga greetings. Inyo man mga suggestion, reaction sa mga mapaambit man ni Tito Wilma karon nga adlaw, Sabado tungod Sabado. Syempre, ang Sabado nga edisyon sa sini nga programa nega-relax kita anay sa pagpanumdum sa mga problema. Na? Kung ano naman ang ma-impart ni Tita We sa inyo sa sininga hapon, mga mapuslanon man. Tupi ko na itong sa sininga hapon, kapag antipara ka na wala, may problema ka na sa imo panulukan wala, may ba't siya ikaw sa imo mga mata na inang tupiko subong hapon ni Tita Wilma bala. Inang mga sintomas nga daw hindi pa ma-explicar sa inyo o kung wala pa ninyo mahibaluan o kung naga-exister na sa inyo. Na? Mga sintomas sang pila iya ka mga masakit sa mata. Tanawin naton kung masanto man sa inyo sininabatsyagan. Kagbalaan nung inyo kinahanglan nga doktor sa mata. Kay kung magsiling tagani nga lain man na ang doktor gid sa mata, lain man ang doktor nga kinahanglan naton patakday naton ang tipara. Nakadepende ina, di ba ang pagpatakos na antipara nakadepende ina sa imo ginabatsyag sang imo man mga mata. Di na iya basta magtakol natungod bi sa imo sini panulukan, di ba? Ang maayo dira nga paten-awon amo ang mga optometrist, no? Mga doktor sa mata nga mga optometrist pareho bala kay doktora Sapa na. Doktora Morsi Sapa, di ba? Or if not naman sa mga kung ano gidya balatian sa mata, ophthalmologist. Amo nang pag-intiende ni Tita Wilma, na? So, ina ang pila man naton katubig ko karon nga hapon. And then, sa aton panimalay, amo ning lapit na lang mag-ulan-ulan gid nga hala sa gunson gid pila ka adlaw kag maulanon permi basa ang aton sinipalibot ang mga drainage ninyo dara, ang mga pila ka parte sa inyo dara palibot nga ara balagi na pulon-pulunan o kung ginatiniran sa mga peste no? Peste gid taway ho kay ina sila mga pestigin man sila mo makahalit sa aton ni kaayong lawas makasulod pa sa aton puloy-an ay abaw ho ako bisan tanga gatintin ko daw bisan daw hindi ka kasara magsaka sa bangko pag may tanga asos gatumbo ka duay ka batsyag ara ka mas bababangko tuod basta tanga na tanga lamok subay sa tiun sang tigululan ara na kag ang R80 nga mga mapintas kun kaisa nga kun unahan ninyo gani tuod gid man ano kun unahan gani ninyo sila baw mabalos kapin pa mga magagmay nga R80 di ba la
Baw itun ginila ang pinakaalibuto dira sang inyo ginatago-tago. Amo na isang bisan nakapanghinaw na kamo sa inyo kamot ko namit inyo panyapon na akon sharing malang na kay ina istorya nga natabo man namit ila panyapon namit ila sudan baho. Nawilit, kami mga nakainom, titulog diretso, nakapanghugas man, pero hindi bala totally nga na limpyuhan ang kamot. Tingala sa kaperte, ay kakakibot sa nga daw, ay naman nga tuslok sa punta sa mga tulo ko, how ay abaw. Okay na mga giting, wala nan. Tikon hamot pag tiil mo kag dapa-dapa mo, magtulog ka, kung gabi, kung kapoy ka na, syempre, di ba? Kapoy ka na, and then may ada kabi problema sa imo tiil, undesirable odor, undesirable smell, no? Hindi nami nga panimahuan sang imo tiil. Hindi mo malimpyuhan. Ay, nanamian na sila sang humot kag baho. I'm sorry. Pero amo inang realidad iya sa mga RAT, di ba? Ganun mo na. Kinanglan may maara, kita man pila ka mga suhestyon para diraan, no? I-suhestyon man ina ni Tita Wilma. Kag kung may ara man ka mo mapaambit dira, mas nami pagyan, di ba la? Arang iton sa ni chat room sa This Is My Life. Then, pwede ninyo ma-like kag ma-share ang programa. Pwede pa ninyo mapadalaan sa mga stars, sa mga nagapadala sa stars, dira salamat gid. Kag hindi lang ang This Is My Life. Ang tanan man nga mga programa sa Action Radio Bacolod, ay ito mga public affairs program, ang iton mga matahom nga mga drama nga mabatian na ninyo online na pwede gid. Kalingawan lang ina pero makapadula sa mabatyakan ninyo nga stress, makapa-divert sa inyo pamensaron kung kamo may mga problema man, kag inyo pa ina ma-share sa inyo mga palangga na mga kapamilya ninyo, friends ninyo nga ato sa mga malayo nga lugar nga bodo mahagan-hagan manangamon kahidlaw dira sa Bacolod, dira sa Negros Occidental, or let's say dira sa Pilipinas, di ba la? Pagkatapos, magluwas man sina Tita Wilma, updanay man, pwede kita ka-updanay kung namin din ang inyo internet connection sa YouTube, sa inyo television, pwede get. YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Pwede man natin mabisitahan ang website ng Action Radio, pag sa pag-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Mga dalag ko, dira nga mga balita nga matipon sa amon news center, nga mabasahan ninyo man sa amon Facebook page, ang mga dalag ko dira nga matipon sa amon sa news center, mabasahan gid ninyo kag makitaan sa amon sini website nan. Di may transistor radio man dira, pwede nyo man ina maklik kag mag-updanay man kita sa gihapon. Sa mga naka-cellphone lang gidira nga tita, way kami, load mo, only text, only call lang kami. Ari lang kami sa amon radio. Don't worry, makaparticipate man kamo gihapon. Ara ang amon sininga text hotline. Padala nyo lang da inyo greetings kag inyo man mga reaction karon sa iTunes sinia text hotline 0967 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sige lang na si Tita Wilma, hambal-hambal. Pero kabalugid ko. Subo or nasadyahan ka mo? Ilabi na sa mga basketball fanatics na iton. Daog pierde. Sadya, gini. Kaina, oras na mga 11:30 past na natapos ang Game 4 sa NBA Finals para karon nga tuig. Kag syempre, congratulations sa amon team, Golden State Warriors sa si Tita Wilma. Kami iya ang nagdaog. Nakatupong na kami sa standing isang amon sini kontra nga Boston Celtics. Sabi niyo, hindi maninguha. Ara, di nga akong idol na. Si Stephen Curry, ginaya akong idol. Kasi masang unam, dumduman tapos si Michael Jackson. Di ba? Michael Jackson. Si kaglaling Tito James akon kay. Ay nga mga anak, kamo si Michael Jordan. Amo ginaya nga akong idol sang una. Ay, ho, nga mga anak. Sige lang, amo ginaya. Charge na lang na nito sa itong edad
Kay nagahuben abi kita. Well, anyway, ang game standing sa karon is 2-2, no? Patas na. Di bantayan tanawon ma sa Lunes sa game 5 kung bala matapos ang finals o kung ma-extend pagid na hibaluon na ito nina. So bantayan pagid na ito nina, ha? Relax lang ka mo dira, syempre. Kag aton man horoscope, bantayan man ninyo ina dugay-dugay, pagi sa inyo mantag sa ka-zodiac sign. Pero syempre, ang aton gid hindi pagkalipatan dira ay ang aton sininga para sa ikaayong lawas na ito. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ang Dr. Pinoy ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya Kaya tumakang pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Yes. Hi and hello, Danay Ana. Hi and hello sa itong sining mga naka-online. Judy Ann Ligahe. Ay, sounds, ano gini? Bagit. Ano bagit? Bagito. Kung ba lalaki, bagita. Hindi bagets. Or baguhay nun, Tita Wilma. Na, hindi nga, way takabalo kung teenager ni sa Judy Ann or may edad-edad na. Pero ano Inday, kinagahambal si Inday Judy Ann Ligahe, pwede po bang mag-request? Anong i-request mo kon music? I'm so sorry na we are not allowed to play music kaysa FB Live. So, hindi kita pwede, ha? Pero si Tita Wilma, nagkapasalamat ara ikaw nakaupod sa sininga hapon. Hello, Ma'am Lani Romiano, dera sa Ibuan Capis. Kamusta lang sa imo? Kag dira man sa Hindumanan, sa Rufino Era Gabino, good afternoon, Gid. Good PM kuno. I am watching now ang hambal ni Sir Rufino Era Gabino. Kamusta, Sir? Salamat, gid ha. Yes. So, always nagagwit si Sir Tamyawan ay kami na yan, Sir. Thank you, gid. Raquel Villafuerte Martinez. Inday Raquel, good afternoon. Day will magapamati kami diri sa Tasoy's Farm sa Purok 6 Barangay Alangilan. They will mapama-share diri sa amon sa Tasoy's Farm. Ligo man kamo diri. Salamat, gid. God bless you. Yes, Ma'am Raquel, one of these days, daluon ko ng nanay ko. Nanay ko lang. Daluon kong nanay ko, kag anak ko. Mama-share kami diri sa Tasoy's Farm, no? Promise. Saba pa mo ka na, promise. Ay nisubong June. May June 12, 19, and 26. Available lang ni Tita Wilma. Sunday lang mo. Di kung Sunday, available ko lang na
para sa pamilya ko kaya amo mo lang na mahatag ko focus ang akon nga time sa akon iloy kag sa akon anak. No, kag sa akon mga apo sa hinablo sa mula ng galipayan ni Tawe. Amo lang ko nakasimple, ma'am. Don't worry. Na, Ma'am Raquel, thank you, Gida. Thanks for the prayer and thanks for the love for the heart you sent. Manuel Janong, sir, salamat gid sa Purple Heart with Rainbow. Salamat gid sa imo. Kag Miss Jane Candido Hildore sa sumag na si Ma'am ka Jane, no? Good PM ko no. Hi tawe mayong hapon ga monitor gid ko always galing kun ka isa la gid kuya load. Don't worry kun why ka load ara ka man sa radio. Hindi bala Marivic Higan Talavera. Bisan hindi ta kamo matamyaw adlaw-adlaw pero nakahibalo ako ara kamo gihapon nagaupod kay Tita Wilma dere sa This Is My Life. Wala kamo kabalo sa inyo man ko gahugot mo, ha? Sa inyo man ko gahugot sa akon strength. Pamo ka na bala. Kag kamo ang akon inspirasyon nga sa subong ari man ako diri gyapon sa likod sang mikropono nga inyo mapamatian. Thanks for the prayer man. Hindi Marivic, salamat. Kag ginatamyaw ko man dira si Alice o kung sa Alice Street sa Airport Subdivision. Sila ni Buda Martinez kag iya asawa nga si Pinky. Salamat gid. Ara man si Ma'am Teresita Quinto. Wow. Kanami isang smile ni Ma'am Teresita Quinto. Piyong-piyong giniya mata with a big heart. Ma'am, thank you again. Na? Mayo nga po dito, monitor lang kami diri sa barangay Pandanon DSB. Novi Magapan, salamat. Yes, Ma'am Ruchel Fulgencio Susana, how are you? Kanami isang smile mo. Thanks for the heart. Na? May nga po dito, Wilma Antupina, sugaton, kompleto ba? Always ka pamati lang ko da sa, yes, from UP La Granja, La Carlota City. Wow. Dire sa La Granja, especially dire sa UP, na may UP La Granja, tada mo na. Sa La Carlota City, may yung hapon. Salamat gid dira sa mga pamilya Arante kay Rogelio, sa pamilya ni Rogelio. Good afternoon kag yes sa inyo terentanan dira. Merly Gonzaga, may damo gid nga salamat kag maayong hapon. Abaw. Relax lang kamo da. Si Tita Wilma dugay-dugay magabalik man pagkatapos ang pili naton ka mga importante. Man nga hilikoton ha, relax lang kamo dira. Balikan ta pa kamo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sunod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher.
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat Ay, nalipat ko galiliog sa ngaton. Text hotline nalipat ko na alas 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time sa itong dire mga kauturan anay nga ara sa ilang mga radyo ang Pula James kay Inday Denzel de la Peña, good afternoon dira sa may Villamar sa Barangay Estefania no kay Denzel kag kay Nunoy de la Peña sa madamo gid nga salamat na. Okay, thank you. Ay gusto ko ni hindi ko ni sa kwanti sukton ko ni sa mga nag-text nga Tita Wet daw wala mo yung ginabasa ang amon sini nga mga messages. Hindi kong kisa kung why not si Tita Wilma time. O pasensya gyud na. Pero kung may time, ginatinguhaan gyud. Tita Wet, kamusta na kamo dira sa Action Radio? Okay lang gid kami. Mayong hapon naga-monitor naman kami diri Tita sa Isabela. Always Action Radio kami. Wala na iban. God bless Tita si Charlotte Nigali at 8535. Kabalugid ko sa mga taga Isabela dira sa inyo madamo gid nga salamat na. Kadamo dira sa inyo kag salamat gid ara dira si Inday Wilma Inocencio Cabarles suki gina naton na. Si Ma'am Diana Consolacion nga adlaw-adlaw man from sign on to sign off. Upod si Mami Pilar kag si Inday Ofelia RC. Yes. Kag yes si Nanay Dayin ay Nanay Dayin madamo gid nga salamat ha. Yes, salamat gid kag maghalong gid ikaw. Halungin ninyong inyo mga lawas. Nanay Dayin, Mami Pilar, kag of course si Mami Diana. O makayuhom na si Mami Diana. Mayong hapon tagi na tamyaw ko gali family galabaze nga always si monitor sa Action Radio si Ana ni ari pagid Isabela. Dira sa may barangay Tinungan 6841. Tita greet ko lang advance happy birthday kay Mama Rufina dira sa Gilungan mahalong kamudira sa matag-adlaw. Abot ko na rin ang punta si Toto Vimar asang La Carlotte 1780. Tapos greet ko Corazon Pomperada on her birthday on June 13 sa Lunes na neto no. Wishing her more blessing from someone always care. From someone who always cares. Okay, 1823. Salamat gid kag mayong hapon. Benjamin Amar, ha? Sang barangay Talakdan, Kawayan. Okay, salamat gid kag maayong hapon dira sa inyo tanan. Sa mga taga Binalbagan dira kay Manang Betty Lau. Good afternoon dira nang kamusta lang sa Triple J sa Bugusin nga pamilya. Madamo gid nga salamat. Mawili naman ako si Tita Wilma sang hala makauyat ko nga sa text natin yung kisa kung pwede pa lang hingagawon mo sila tanan hingagawon mo no. Ay di bala sa Rizal de Alunan, ga-monitor lang sila sa Country Homes Phase 3 sa Barangay Estefania. Sa Rizal de Alunan, bato paray lang tada. Si Action Rex sa 1, si Tuwe sa 2, kamo dira sa 3. Okay, sir. Thank you. Gidalas 2:04 na Action Radio, Philippine Standard Time. Katuan na ito na itong tupiko iya karon nga hapon. Ang tupiko na iton karon nga hapon as mentioned ni Tita We, nahanungod sa aton mataba. O muna siling nila. Okay lang na kung ano ang wala sa imo basta may mata ka lang. Ha? Importante ang mata kay kung wala na ikaw sang makita, mangin wala pulos ang tanan. Kumpormi man ka mo dira.
Pati amo nang akon subong tupiko kay nadumduman ko bala sa may naman nga nagareklamo sang ilang mga ginabatsyag sa mata. But anyway, kung mag-abot ka na sa edad nga 40, magluwas na gilang sa ini mga ulihin tubo sa karon sa late generation kay ti tungod niya sa mga gadgets kag sang technology sa karon kun nga ang nag-apat na ng ila mata na sobra-sobra nga tutok man dira ang halit sa panulukan di bala pero sa usual ang gidya sa aton let's say sa aton henerasyon or kasunod sa aton o mga ano pa mga 30s let's say no mga 30s up 35 and above usually pag labot mo edad 40 damo sang mga nagabag-o may mga pabag-o na kag may ara na nga mga nagagwa nga ginabatsyag mo sa imo mga mata tungod may ara ta duha ka mata di bala mga mata one eye, two eyes. Te kung basta gani kung may ginabatsyag ka na sa imo mata, ophthalmologist ang na-mentioner ni Tita Wilma, kaya mo inang doctor gid sa mga mata, nga makahibalo mag-diagnose kung bala may balatian, ikaw sa mata, o kung ano ang diferensya, kag i-recommend man kamo kung talakdan antipara o kung hindi ang inyo mga mata. Na may ara kita mga pilaman ka sentuma nga i-share sa inyo sa sininga hapon natungod iya sa pilaman ka mga ginabatsyag sa mata. Ano bala inang ginatawag una ang cataract? No, sa eton katarata. No? Ang katarata, ang lente sang aton mga mata, daw may ara, kabalo ka mo kung anong lente sa inyong mga mata, ano sa aton kalimutaw, na sa aton pulong kalimutaw, inang itom gidera, na kung pamatyagan mo kung kaisa nga daw may ara bala gamay nga aso nga nagalabay na matsyag mo daw may ara pagid puti sa kilig kay ano yan mo ang katarata pwede di sa puti naton nga parte sang lawas nagatubo pwede nga may ara man sa aton tawo-tawo dira mo nang hambalin na sa aton mga tawo-tawo nga makakita gid bala na nga may ara tikon ang aton sina lente ang makulapan sang katarata inang daw kumbaga kung magtangla ta sa langit inang galon nga manipis na nga inang nagahulag iya nga madasig kun huypon sang hangin nga may ara dira gamay mamat-amat na kulapan kag maglapad kag magtabon sa aton partly lang sang aton sinitaw-taw apektado gid ang aton panulukan sina na ang color sinang katarata nasiling naton ang panulok mo kung may ara na medyo madulom na kag pagkatapos dasig ka masilawan tapos kung gabi ginabudlayan ikaw na kag feeling mo do permi ka lang bala do kinanglan mo ya permi mag-ilis ang imo antipara na kag magtulok ka sang kulor daw ano na siya ya daw lasaw na faded na bala na tungod sang nagakulap dira ang kulor matsyag mo lasaw na kung ini gani daw nagadouble ang imo sini panulukan ti anong nami da husto kinanglan kung may antipara ka na husto nga grado sang imo mata mo ni siling ko magkanto ikaw sa ophthalmologist ina pwede man sa optometrist basta eyeglasses ang kinahanglan, no? Palantaw mo ang grado sang imo mata, na kag kinahanglan ang sulod sang imo balay, ano? Kinahanglan masanag ang inyo balay. Not necessarily nga LED tanan kay makasililaw gina siya. Kung magtulo ka sa gwa ninyo, masanag na. Kinahanglan mo man makabulig sa imo, maggamit ikaw sang sunglasses. Kung hindi man sunglasses may ara na subong nga kunari ka sa sulod ano to ni hambal ni doktora sapa man nalipat ko na galing kamahal na kung ari ka sa sulod yes eyeglasses lang gid siya pero magwa ka gani kagara ka na sa silak sang adlaw may shade ng imo antipara para nga hindi ikaw masilawan. Pero hindi nami, kay sakit-sakit sa bulsa, hindi natin makaya na. Kag kung ikaw nagadalaman sang salakyan, kag may ara ikaw katarata, hindi gid advisable sa imo ang mag-drive sang salakyan. Kag kung medyo gulang-gulang na ang aton sini doktor,
o mismo, ang ophthalmologist, mahambal na siya kung grade ano na ng imo cataract, no? Kung bala pwede na siya makakas or pwede na nila makimpit kag makakas o kung hindi pa. Ang iban, ay na in reality, ang iban hindi magpa-opera sang ila katarata tungod sa ano? Tungod sa kahadlok nila nga mabulag sila. Na ang kahadlok nga mabatsyagan nyo lang kung may magsugid sa inyo. No? Pero kung magkadto ka mo sa doktor, let's say kung may nagdistorbo na sa inyo mga mata, hindi gid ka mo magkahadlok. Kadto sa doktor, kag kun amo ng inyo mga pagpangduha-duha kag inyo pagpati, pamangkot sa doktor, ka-explikaran ka mo para nga ma-encourage ka mo, maatagan ka mo, kag ma-encourage, ma-inganyo ka mo, nga mapakakas ina. Kayong doktor mahambal nga, ay may katara. Ay may katarata, ikaw. Galing kay Kwan pa ni, huben pa. Young pa bala? No, early pa? No? Hindi pa na siya madala sa operasyon. Kaya ang tendency sina, kung ipakwa mo gid, ang doktor mapasugot lang na siya. Pero ang tendency, may ara na sa chances nga may mabilin nga gamay. Di kung may mabilin nga gamay, ay madugang pagidi na. That's why nga ang suggestion always ang ophthalmologist, abi ninyo ano mga anak, hulata nga magulang. Kung sa mga prutas bala, kung linghod pa, hindi pwede. Kinanglan pagulangon anay. Pagulangon, palutuon, mas nami pagyad. Kay nga once nga operahan ina, not necessarily operahan, kiti daw kadali man lang na nila, na? Dagi na kimpit lang na nila, kung gulang na, once nga magtukal kang makimpit na nila, bilog nga katarata, ginae madala na. Pero kung linghod pa, chances is may mawigit, matubo, liwat, amo nang masiling iba nga, ginupirahan man kung paupira-upira, to lang tawaw, araw, dako mo siya gihapon. Kaya inabilang mga mahilig ka mamati sa mga marites, kag marisol, na ara gid na kinahanglan gid nami gid siya sa mga otorisado gid nga mga tao kamo magpamangkot para mahibaluan ninyo ang mga maayo na amo nang ano to hambal ni Tita Wilma gina pila iya sa mga sakit sa mata. Isa pa lang na may ara pa ko nakita ni ng presbyopia. Ano inang presbyopia nga ginatawag? Ang lentes ang aton mata hindi siya makafocus ining taw-taw sang mata, hindi siya makafocus, amo na nga hindi mo mabasa, hindi mo mabasahan ang mga letters or mga words kung hindi mo ya pagpalapit sa imo mata. Inang do idut-dut mo gid kung makita mo damay arabi sa mga antipara sa hala pa sa kaon ng iya antipara kag idut-dut gid ang ginabasa niya sa iya mata. Amo ina siya ang presbyopia, no? Ang lente hindi ka makafocus, hindi ka makabasa sang malapit, kinahanglan layo. Na kung mag-amunin na kinahanglan, kadto ka na sa optometrist, himuan ka na sina antipara, kay mabalaan na ang grado sang imo mata. May isa pag ko nakita, no? Ang eye floaters. Ay, hala eye floaters. Nagluto-luto. Kaya ang eye floaters naman nga ginatawag. Ang eye floaters, kung may ara bala kung kaisa nga daw may isa-isa ka nga makita nga mga magagmay nga galabay sa imo panulukan na pero hindi man ina delikado hambal sang doktor kay inang may feeling mo kapin pa kung kisang piyungon mo daw may nagalabay nga may shade or something nga mga bagay kung nagapiyong imo mata or bisan kung kaisa nagamuklat ang imo mata amo nang ginatawag nga eye floater bangod wala ka na nagahuben, nagadugang ang imo edad. Pero tandaan mo lang, kung magdamo na hindi mo gihapon pag-i-ignore. Kamasiling ka nga daw, ay, dugamat na sila damo, yaman. Okay man to ang bal ni Tita Wilma, kay ti nagaedad na ko. Pero kung magdamo na, let's say kung makita mo, 2, 3, pero kung magdamo na, let's say mga 4, 5, 6 na, hindi na siya nami. Kadto ka na sa doktor, ipatanaw mo na ina. Kung ano ba lang dapat nga ibulong dira, o kung anong dapat nga marekomendar niya sa imo. Tandaan nyo gid na
Ang dry eyes, very common na iya mag dry eyes, no? Bawag, ikisap-kisap mong imo mata. Kay kung dry pa, feeling mo kung dry ang imo mata, dugay-dugay ka pamisok, ho? Dugay-dugay, ikaw ga pamisok, nagaluha-luha ang imo mata, kag feeling mo bala, ining may masapra, no? May masapra sa isulod sang mata mo nga, do may puling ka, pero wala man gali na. Amo ng dry eyes. So, ang nami lang da is, may ara ka dapat eye drops, no? Pwede lang na artificial eye drops. So, may ara man lang naging baligya over the counter nga eye drops, nga wala iya gid nga siling para gid sa amo sina nga diferensya sang mata mo. Eye drops nga cleanser lang gid sa imo mata kadamo dira. Di mo hindi ta naka-mention kay may commercial value ina. Isa pa gid Tita Wilma. Ano pa gid, no? Ang age-related macular degeneration. Ano inang age-related macular degeneration? Amo na siyang sa diin balang macula sang imo mata naga-weekend na, no? Ang macula sang imo mata naga-weekend na. Ano bala ang mga sintomas sina kung may ara ka macular degeneration, age-related macular degeneration? Kung imo ma-experiensyahan nga do kagagmay ginasang mga litra nga makita sa akon mga mata. May lion ka sa akon eyeglasses, sa akon reading glass. May tadlungon kung akon antipa. Nga kagamay gihapon bisan ano mo bala kahimutan kagagmay gihapon. Kung sa colors ka naman matulok, no, sa mga kolor. Inang mga dark panulok mo nagatais. Naga-lighten siya bala, no, ang color na kagkabudlay, hindi mo mahimutaran kung hindi ka makahimutad sang itsura. Sinunigan, ay hindi ko bala kahimutad sang itsura mo, pasensya gid. But silingon may ara ka na age-related macular degeneration. Nan, kag may kinalain na gid. Kag may isa pa gid ko feeling mo bala nga inang daw wavy bala ang makita mo na gatulog ka sa let's say bisan maaglantaw ka lang sa TV pero may tendency yung kisa nga daw ka wavy ang wavy blay daw gabalud-balud ang imo panulok na ti kun why ka naman gahuben natural ina siya di ba la yes kag inang siling pagid inaya tested and proven pagid na inang magtulog ka bala ang tendency mo is to step back or kung gapungko ka, maisol ka, anay gamay, antis mo tulukon, palatandaan, naging manasang pag-edad, para mahimutaran mong isa kabagay, right? Na? Parehas kung magbasa ka, tingala ka. Na? Ang iban nga may eyeglasses, amo na lang na. Kung nearsighted ka, usual amo sina. Pero ang iban naman, amuhon mo na gani, magbasa ka, abaw, ari na lang sa tubangan ko, pero matsyag ko, kalayo si iyaman. Doon mo sina siya, no? May ara, maano mo nagigya subong, masili, may edad ka. Hindi siya magtakod sa nga reading glass. The soon, mabasa siya, pero gapiyong oy mo klatay mo mata para paano mo na makita ng imo ginabasa. Hindi kay kung piyungon ko mata ko kagamay na makita ko makabasa pa ko nan ina tungod sang imo sini edad. Amoy na, pwede ka na naiya kakadto sa aton sini mga doktor kag magpalamangkutanon or magpakonsulta sa imo mata na ophthalmologist ang kinahanglan mo. Isa ka retina specialist kay kabalo na sila galain-lain na dang parte sang aton sini mga mata di bala kag mas abi ninyo makabulig pagid ang hindi lang niya antipara kuning aton man mga ginakaon, right? Kinahanglan gid lang tawon nato ng aton mga ginakaon. Inablang pa nga pagkaon nga may makuha man tang vitamin A na, may makuha man tang vitamin C, vitamin E, zinc, copper para hindi maglala namo na mga micro nga mga vitamina kinahanglan sa aton mata. Vitamin A, C, E, zinc, copper na para hindi na maglalang ng mga ginahambal ni Tita Wilma nga mga palatandaan.
Ari pagid may isa, kabalo ko familiar mina sa inyo pala matinaan, no? Kung may ara man sa inyo pamilya, nga nagabatsyag sini inang glaucoma na glaucoma. Bot silingon nagataas ang presyon sang imo sini mata na sa masami wala ina siya sang palatandaan or wala siya sang let's say paandam. Amo na siling bala naton nga daw hindi lang matalupangdan ay paano siya magsiling nga may glaucoma kuman kay daw ay man ko sa na-experiensyahan nga kun ano do amo na siya, no? Pero ano ba lang mga symptoms sang glaucoma nga ginatawag, na inang nabudlayan ka na kung magdulom. Siling nila daw gaharapon kay hindi ko natural kay nga harapon sang huben ka pa nga kung magdulom na nagakarap ng palibot mo inaya normal na, no? Pero kung ikaw medyo nagaedad-edad na kag nabudlayan ikaw sa imo panulukan sa tiun sang gabi or pananawan mo sa tiun sang kagabihon, hindi na siya maayo. Ano pag nga pala tandaan, Tita Wilma? Inang tunnel vision. Ka-experience kamo sang tunnel vision nga ginatawag. Nga kung pamatyagan nyo, do ara, ang panulukan nyo, do ara lang sa sulod sang tunnel nga, do circle siya, nga madulom, nga nagamat-amat paggamay, nga sa punta may gamay nga kasanag. That's tunnel vision. Insa ina kapalatindaan nga may posibilidad nagabatsyag na ikaw sang sentomas sang glaucoma. Nagaburon ang imo panulok. Na may ara man kung kaisang may mix, naga-mix bala na may mix nga kasanag, nagagaw-agaw ang sanag kagkadulom na tapos ang imo mata nagapula-pula, inay ko po na nagapula-pula ang imo mga mata, tapos makabatsyag kung kaisa sang kasakit sang imo ulo or kung makabatsyag man ikaw sang kasakit sang imo mga mata. May ara ikaw mabatyagan kung kaisang feeling mo sorry kung may nagakaon dara na makabatsyag kung kaisang nga daw masuka ka, nagalingin imo ulo, ti kung dalaga man siling sila panamkon kay joke lang na ako na, no? Basta makabatsyag ka sang daw masuka ka, tapos nagalingin ang imo ulo, palatandaan ni na sang glaucoma. Cell damage sa imo optic nerve. Mabalaan mo lang kung may cell damage sa optic nerve mo kung magkadto na ikaw sa doktor, di ba? Amo na siling naton para hindi ikaw mabulag kag naka-experience ikaw sang pila sa mga sentoma nga na-mention ko nga sentoma sang glaucoma. May ara kami dira sa ginmansyonan ni Tita Wilma mga 2-3 kadto ka sa doktor. Kay nga akon pabayaan mo lang kang mabalaan mo sa uli nga glaucoma na. Hindi namin glaucoma to. Bulagon niya kasi na. Kinahanglan lang gid. That's why nga si Tita Wilma nag-remind gid sa inyo. Ang gisabala kay kabalugi ako kadamo na sang mga kauturan naton nga mga nagabatsyag sa mga unsi nga klase iya sa ila sini mga mata. Ang drooping eyelid. Ining drooping eyelid upper eyelid ni bala nga naangutan sang aton sining mimilok na sang aton mimilok ang ginatawag nga drooping eyelid o kuan siya tawag ang medical term niya is ptosis naga-weaken or nagahuyang ang muscle sining upper eyelid naton, no? Nagahuyang siya na ining naibabaw nga bahin sa aton mata ining panit nga ini na gani kung kaisa ay nang panit nga ina nagapilo sa aton mata. May nakita ka mo na nga doon nagapilo nagid tapos ang punta ni nga may ara bala mimilok nagasulod daw nagasalop na. Ano ba abi ninyo anong ginahimo dira sa mga doktor kung nagamat-amat na sa tabon sa mata mo ginaoperahan ina siya na inang skin nga ina ginaoperahan ina kay hindi pwede nga magtabon siya sa mata mo kay hindi ka makakita. Di alang-alang mo man nauyatan permi kag tukuran, hindi gid siya pwede. Okay, masigi-sige na lang na siya. May isa pa gid inang diabetic area na diabetic retinopathy. Ano ba lang inang diabetic retinopathy? Nagakatabo kung hindi ma-control ang diabetes mo. Kung hindi ma-control ba lang imo blood sugar, abi mo, kung hindi ma-control ang imo blood sugar, posible may tendency gid nga maguba ang imo mga mata kag mabulag ikaw. Dapat
mintinar mo gid nga normal always ang imo blood sugar. Manahambal ni Tita Wilma nga sa diabetes may ara hypo kag hyper. Ang hypoglycemic, hyperglycemic. Bot silingon kon hypo tama kanubo sa imo blood sugar, kon hyper tama naman kataas. Abi ninyo ang mga sintomas sina pareho. Na, di gusto niyo nga mabulag, inay ko po, hindi man, nami gid siya nga makakita ang aton duha ka mata. Kay makita naton ang katahom, kag hindi mga matahom sa aton palibot. Maka-appreciate kita, di ba la? Hindi tawi may ara pag isa ang retinal detachment. Ano naman ng retinal detachment, Tita We? Actually, na mabatyagan naton sa aton mata kung nagaedad na or nagatigulang na, no? Ang mga kaugatan bala, na inang retinal detachment, bangod sa pag-edad sang isa ka tawo, di ba la? Ang mga ugat na itong sa itong mata nga amo ang nagadala sang dugo, nagadala sang dugo, oxygen, kag nutrition, di inaara na sa likod sang aton mata, nagapaamat-amat na siya palayo. Di nagamat-amat na siya palayo. Ti ang retina naton, once na matamat na sa kapalayo, ang retina nagamat-amat manipis. Kung magnipis ina, makaangkon sang gagmay nga buho or buslot ang aton sini retina tungod sa pag-stretch. Pag-stretch sang aton mata sa aton gabutungay sila muna. Ti kun may buho-buho na inaano, makasulod or makasalupsop dira ang fluids. Amo ina kun nga nagapalayo ang retina sa aton ugat. Ti kinanglan indi ken, na? Ay labi pagkid kung ikaw may diabetes, ang sintomas, may bago nga floaters, kag light flashes. Tandaan nyo na, may floaters, inang dumay nagalutaw-lutaw, dira nga nagaagi-agi sing panulo, kung kisa do mga hilo-hilo na, no? Nan, experience siya ko manaanay, nakapin pa kung wala pa huway imo mata, na may ara dira, na may mga floaters dira, may ara man light flashes, ngay nang daw galabay lang gin nga kasanag, nga daw masiling kam lang kaisa, daw kilat, pero daw kurit lang siya, na. Tapos may ara nga daw gabalud-balud ga wavy mo panulok, may ara man nga dark shadow sa imo panulukan, may ara nga daw ara ka nagasalom sa idalom sang tubig. Ang mga anak, kung inyo na na-experiensyahan, please lang, kadto ka mo sa doktor para matagaan ka mo advice kung anong dapat ninyo himuon. Balain ang mga sentoma nga inyo gina-experiensya, dapat lamang patakdan antipara o kung dapat bala bulngon sang nagakadapat man nga bulong o kung dapat bala mag-undergo sa operation. Amo kinahanglan konsulta gid sa ginatawag eye doctor. Mamuna siling na iton, ophthalmologist or retina specialist. Ilabi na kung gulpi lang magburon imo panalukan, may mga flashes kasanag sakit sa mata, gulpi nga pag daw gadubli panulo ko ha. Lay naman na iya ha. May araman nga inang daw gulpi lang nagpalamula ang sulod sa mata mo. Kag inang imo ning eyelids bala daw nagpalamula nagpula tapos may ara nga daw gabilog sa puno nga nagapula nga makasalaan mo pa kung kaisa nga ano na gani hindi na siya tagi matang sore eyes yan sila nila nga daw pang lingling ka mga katubuan ka na mga mo na madumduman ko sa muna pero hindi may problema dira para sa imo sini mga mata ang tandaan lang naton mga anak kung may mga palatandaan nga gamay hindi na naton paghulaton nga maglalain na. Early detection, makabuligid para sa aton kaayuhan. Hindi na naton paghulaton pa nga maglala ang isa ka bagay antes naton inaaksyonan. Tandaan gid naton ina. 2:28 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo man mga reaction, bantayan ninyo ina karon pagbalik naman ni Tita Wilma kag ang aton man tag sa ka-horoscope. Pagkatapos man sambil ka mga importante nga mga commercials. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man.
Okay, kay Inday Wilma Inocencio Cabarles, bamunon, Tita Wilma, kaina, ara ka sa radyo. Ara nagupod si Inday Wilma sa aton sinia Facebook Live. Salamat, Gid. Na kay Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, please greet belated happy birthday yesterday. Na kay Hana Huhilia Pabilio, na belated happy birthday, Ma'am Ana Huhilia Pabilio. Keep safe always. Hambal ni Ma'am Elizabeth Gamala, and God bless you and your family circle. Ma'am Wilma na ya. More power to ARB. Yes, thank you, good Ma'am Elizabeth. Thanks again for the prayers, for the heart, for the love, for the kiss you sent sa Action Radio Bacolod. Ma'am Elizabeth, thank you. Hello, Ma'am Marjorie Ward. Good evening to you. Kamusta lang ikaw? Thanks for the kiss, Mama, and the hearts you sent. Ronaldine Dinoy, hi Tita Wilma, greet ko lang tani lola ko sa Sagay. Miss ko na siya. From Ronaldine Dinoy, kagwit ko lang tani si Nanay Gerom, kag Tatay Romeo. Ginoy, kag miss you all. Sa inyo tanan-tanan nga, hindi, Ronaldine ka na. Okay. Good afternoon, Tita We. Present kami dirigi hapon sa Myselin Homes. Day Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing Jennifer, Rosita Villarwell, kay Mercedes Lambert, sa may Buena Park. Stay healthy always. And God bless you and your family. Ma'am Virgie, thank you for the prayer and for the love. Again, Ma'am Inday Blaza, hi. Happy weekend ko na hambal ni Ma'am Inday. Happy weekend sa imo man, Ma'am. Kag sa tinan man natin nga palangga, nga mga tagpalamati. RJ Dihilia, salamat man sa pag-upod online kay Tita Wilma. Wow, si Ma'am Ana Sinoro. Mayong hapon man sa imo. Nabit-bit gini, Ma'am, ang big heart. Thank you. Have a nice day, Tita Wilma. Good afternoon. Ask lang ako. Wala na ko kabati. Kay Action Brian more than wala na ako nakabati sa mga program niya sa mga programs ng Action Radio. Kay may decision si Action Brian para man sa iya kaayuhan. So, whatever ginman ang naging decision ni Action Brian, iya na. Kaya siyempre may pamilya ka na you're looking for the better, no? Kag syempre, ang Action Radio, ang management sa Action Radio, naka-intindi kag nakahangop sa tag-sa kamiyembro sang amon sini pamilya. So, ara sa maayugin nga sitwasyon si Action Brian Subong, nami gid ang yasin na sitwasyon, Good afternoon, Tito Wilma. Arnolfo Sanchez Palma. Good afternoon sa mga taga-barangay Dos Hermanas, Talisay City. From Family Palma. Salamat gid, Arnolfo. Kay Rizalde Alunan, good afternoon, Action Tito We. Ga-monitor lang kami sa Country Homes Phase 3. Yes, Dana, inakaina, sir, Happy birthday kay Manong Moises para buwas. Manong Moises, ano in there, Ronaldine? Salamat, gid, sa imo. Joel Aguilar Alota. Greet ko lang gali family Scotty sa Sianda Baksay, Tita Wilma. Salamat, gid, sa mga taga Baksay, dera. Kag, yes, kay Sir, di na to sa gina, Sir Alex, kay Sir Alex Montesa. Pamo ka na. Sir Alex, good afternoon lang, dera. Happy blissful weekend, Tita Wilma. Mayong hapon lang da sa imo. Ari lang ko di naga-monitor sa imo. Okay, share da na Tita We sa aton programa. Paliyog na lang ko dahil patamyaw sa ilan nanday Mombanaz Mayo with Docmate Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Delegdon sa Phoenix, Arizona. Madamo gid nga salamat. Keep safe always and God bless. Yes, Ma'am. Yes, Sir. Alex, thank you, kid. Relax lang da. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor. Wala na yan nag-produce ang bago nga cells nga atong sinilawas kag madamo na nga tinuig nga aton man maangkon or nagina-experience ang halit sa pollution, mga radiation.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang Philippine Standard Time. Masipletan ta na yaton text hotline ay tamyaw ko a good PM tamyaw ko tibong badong Daniel si SB Toda na or ang SB Toda insakto na Toda SB Toda sa Alice from Glen 0668 salamat gid kag maayong hapon sa inyo. Good PM tita sa amon di sila Kasiliana hatagan man liwat ka sa assistance kay daw sa iban nga lugar kapanagtag naman 5696 hulat sa husto nga tion. Be more patient my dear. Tuwe, good PM aga pamati kami subong liog kugwit kay Ma'am Sola. Ma'am Sola, happy birthday! Halin kay Helen sang barangay Bulad, Isabela, 0373. Madamo gin nga salamat. Okay, Daisy Santoyo Lisa, good afternoon. Present gid kami diri sa La Carlota. Tamyaw kuman ama taga Sitio Dulom. Kag kay Papa Nestor Santoyo na sa may Bagel City. Salamat gid kag maayong hapon ni Daisy Lisaw. Salamat gid and of course dira sa La Carlota kay Gingging Perez na mayong hapon dira sa imuging kay Feli sa kay Carmen kay Tutoy James kag kay Mama Dear no dira man sa pamilya Inson. Lizel, kamusta lang kag regard sa inyo dira tanan. Alas 2:38 Action Radio Philippine Standard Time. Ma-horoscope na kita. Paamo ka na. Ma-horoscope na kita iya karon nga hapon. So bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga Sabado nga adlaw. Speaking of horoscope, unahon neton ang Gemini. Amo iniya ang zodiac sign sa mga nag-celebrate sa ilang birthday today. No? Sa tanan nga mga celebrators, syempre, happy birthday. Kag, yes, sa mga mag-asawaman nga nag-saulog sa ilang wedding anniversary, happy anniversary. Gemini na kita. Sa mga Gemini na naman, sa mga Gemini, mga natao Mayo 21, tubtob, Hunyo 21, yes, Gemini. Kung ikaw nagamapisan subong, magmapisan kapag no? Dugangi ang imo sini kapisan karon nga adlaw. Na, dugangan mo pagid ang imong pagpangamuyo,
Parang madasig mo, madali mo nga matapos ang imo dira ginaobra, ang imo trabaho, kag makalikaw pa ikaw sa problema. Abi mintinaha ang imo pagkamatinawhayon. Cool ka lang, chill-chilling ba na? Kag daw nagapakita subong ang imo ginahimo nga nakasentro sa imo sorry. Daw nakita naton sa karon nga adlaw, nakita sa mga tao sa palibot ninyo karon nga adlaw nga sa imo, no, sa inyo mga Gemini nakasentro ang mga joke na sa imo nakasentro ang mga joke nga ina paamo kay na bala ang tanan nga mga lahog-lahog, ang tanan nga sunlog-sunlog, gani relax lang ikaw, na relax lang ikaw kag as mention ni Tita Wilma kinanglan cool ka lang apa mo ka na 4-13-33 kag 42. Your lucky color is yellow. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer naman Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Ari Cancer posible may mag-offer sa imo sang trabaho karon nga adlaw. Pero dapat paminsaron mo gid anay sang maayo kag tulot timbangon mo gid anay ang kaayuhan nga mahatag sina sa imo kaugalingon. Baw hindi ka gin magpasaga-saga kung hindi ka gin magpasaga-saga kung wala ikaw makapangusisa. Kinanglan maghalong gid. Cancer, mga maswerte nga mga numero 11, 25, 33 kag 41. Ivory white is your lucky color. Yes, Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, kung ano man ang ginaplano, umpisahin na. Tungod, kung hindi mo ina pagsapakon kag pawalaan lang at hindi gid mahimo wala kagid resulta nga kuwaon. Kag ari pagid isa, hindi ka magpasilabot sa decision sang iban. Leo, maswerte mo or ninyo nga mga numero 7, 15, 26 kag 35. Sky blue is your lucky color. Okay. May dugang patugali ay hindi. Tsaka, kantuan na ito ang mga Virgo. Mga Virgo, Agosto 23, tubtob, Setyembre 23. Ang mga Virgo niyan, damo ka gusto himuon karon nga adlaw, no? Damo ka gid gusto himuon karon nga adlaw o galing daw nabudlayan ka bala sa imo kaugalingon magpaathag sang bahin mo. Kaya di ko hainga mangin klaro ang tanan para sa ila para suportahan kanila. Kag Virgo, halong man ikaw tungod ang love mo ba? Imunan siya subong nga adlaw. 4, 6, 31 kag 40, mga maswati nga numero page. Diba? Libra. Ang mga Libra naman Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Yes, mga Libra, hindi ka magsalasala o hindi ka magpalibugid sa anuman nga advice nga mabatian mo or mahatag sa imo. Hindi ka magpaapektuan anay. Pakalmahon mo ang imo kaugalingon. Pamatian mo lang anay, no? Kung ano man ang mabatian mo nga advice, kinanglan paninguhaon mo nga magpakalma ikaw, tunan mo sang maayo ang mga detalye, antes ikaw maghimo sang imo desisyon para hindi ikaw maghinulso. Jesse Shetty 23, 34 kag 42, light blue is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, yes, Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Baka nami, mga isog, ang mga Scorpio karon nga adlaw. So, sa inyo horoscope, ano man ang matabo karon nga adlaw, at tubangon gid sa mga Scorpion. Abaw, adi nami kiti determinado, maisog, mabaskog, may determinasyon sila sa buong adlaw. Kag mangin malipayon ikaw, malipayon kagidya karon nga adlaw Scorpio, kag halos tanan nga mga kakilala mo, pamilya mo, makibot sa ila, makita sa imo. May pagbago sa aura mo. Maswati mo nga mga numero 8, 13, 25, kag 41. Dollar green is your lucky color. Kaya, nabatian naton, una pa lang nga mga zodiac sign para sa aton sa ni horoscope. Ginatamyaw naton
si Miss Jocelyn ba? Miss Jocelyn Sugaton. Masalamat gid nakaupod ikaw live diri sa This Is My Life. Thank you gid. Ha? Halong ikaw dira man. Okay, greet ko lang bana ko greet ko lang bana ko advance happy birthday Ronaldine Dinoy nga sinungalan sang bana mo nga i-greet na iton happy birthday. Yes, tawe hiyang kugid ang Zenton Plus Gold kag Mighty C. Wow, congratulations Ma'am Virgie. Pasaho man lang ng mga food supplement mo kundiin hiyang lawas mo, di ba Ma'am Virgie? Thank you, Ged. Bibi Gregorio again, salamat Ged. Relax, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Mag-champion, superpower na, mura siya! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para Alas 2:50, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, kay Antonio Beronio and family, good afternoon lang dira sa inyo. Salamat, kid. Hindi, Ronaldin, si Ayan. Ay, mo ba na si Ayan? Okay. Kay Ayan Osorio Mondihar, advance happy birthday. Halin kay hindi, Ronaldin. Okay, salamat, kid. Daligid lang kay tapuso na ito ng mga nabilin na ito ng mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga Sabado. Ara nakita sa Sagittarius, ang mga Sagittarius ang winning mga netao Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sa mga Sagittarian or sa imo man Sagittarian, hambal sa imo horoscope karon nga adlaw, hindi ka na'y magpahubog, hindi ka na'y magpanahor. Yes, hindi ka manda mag-intra-intra sa sunluganay, kag dinugsinganay, kay nga dasig ka subong manginit, dasig ka mapikon, gani relax ka lang daanay. 8, 10, 15 kag 25, mga maswati nga numero, emerald green is your lucky color. Okay, Capricorn. Ang mga Capricorn naman, mga natao Disyembre 22, tubtub Enero 19, Capricornian. Kung pwede pa lang, no, hindi ka na magduha-duha pa. Na? Kung ano man ang plano mo, hindi ka na magduha-duha pa tungod nga, hindi ka magduha-duha nga, hindi ka magduha-duha nga ipaiway anay ina na kay hindi gid siya maayo nga himuon ina sa karon. Hindi makapaayo bala sa imo, in short, na mas wating ang numero 8, Jessie si Ace, 20 kay 20 si Ace, Capricorn. Aquamarine is your lucky color. Yes, Aquarius. Ang mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero, Jessie 8. Ang mga Aquarian, kulang pang ihibalo, no? Suno sa inyo ya horoscope. Kulang pa ang ihibalo sa pagtrabaho, kung ano man ang imo trabaho. Gani, dapat lang tunan mo pagid sang maayo kung ano ang imo pagid madugang himuon dara para nga mapunan mong imo obligasyon. Kay dira ikaw mag-aayuhan. Kag may pahanumdom ang imo zodiac sign sa imo horoscope karon nga adlaw. Balik naman ang imo ginhalinan, Aquarius. 10, 16, 28 kag 37 mga maswerte nga numero. Light orange is your lucky color. Yes, mga Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Pisces or mga Piscian, ang inyo horoscope na gasiling. Kung ang inyo partner, inyo asawa, inyo bana, inyo girl or boyfriend, may pagsunggod-sunggod, resolbaha ina. No? Resolbahon mo ina antes magresulta iya sa di pag-intindihanay o kung basi bala, kung mag-away pa, hindi para nami ang relasyon. Mentras temprano pa, solusyonin na nga daan, Pisces.
Maswerte nga mga numero 4, 26, 31, na 31 kag 37. Yes, Pisces, your lucky color is ruby red. Mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Ayan, wala ka sang maay nga palabuton kung hindi mo paglikawan ng imo barkada. Aba, gets mo na, ha? But silingon, hindi sila nami para sa imo. So, much better likawan mo lang anay para sa imo kaayuhan. Panahon na suno sa imo horoscope nga tadlungon mo ang sala nga ginahimo mo. Aries, maswerte nga mga numero 9, 15, 24, kag 36. Your lucky color is white. Ay, happy birthday gali anay dira sa San Jose Sipalay. Dira sa may San Jose Sipalay. Happy birthday kay Mama Aida Bogtae, no? Kay Mama Aida Bogtae, happy birthday sa imo. Okay. Sa mga Taurus naman, katapusan nato nga zodiac sign Taurus. Ang mga Taurus, amo ining mga nataw Abril 20, tubtob Mayo 20. Yes, Taurus, may nga balita about, di na kay nami kung may nga balita, di ba? May maayo nga balita tungod nga positibo ang dalagan sang imo pamensaron angot sa imo mga ginatrabaho sa karon. Amugin man na, basta naming pananawan mo sa imo trabaho, binigid kon inspired ka na sa bunga adlaw, tapos do ka nami lang itrabaho, do rakbi sa husto nga mudo, do ginaganahan ikaw, anami man na resulta, do pareho man nabala ko nagaluto, kabala Taurus, kung hindi namin mudo, timpla mo, hindi namin timo linuto, pero kung ba, ara ka sa mudo, kag do kondisyon, yes ka namit sang linutuan. Gani hindi magdali kung ano man ang imo dira, ginaplano or ano man ang imo ginahimo, hindi magdali. Kinanglan hulaton mo gid ang husto nga oras. Yes, Taurus, 3-18, 27 kag 40 mga maswerte nga numero, yes, lavender is your lucky color. Yes, sa aton sini nga mga kauturan nga hulat gid sa ilang horoscope, iyang aton sini mabatian nga horoscope for today. Batian yung inyo tag sa zodiac sign. Kung ano man ang inyo tag sa zodiac sign nga nabatian ninyo ang inyo horoscope, hoping nga nalingaw man kamo. Duwa lang nakabagay mo, di ba? Manginit ka o kung maghihom ka o kung ay salamat ka namin sa nga akong horoscope o kung ano pag Tita Wilma, ang akong gintayan, ginhatag ni Tita We nga lucky numbers, isa lang nakaigo. Paamo pa na sa blaw. Ako pa masulon. Bao nga mga anak mo. Kaya nga, mga lucky numbers nga mabatian nila gali. Kinatayan nila. Either sa STL, ano pag inang iban nga hampang, duwa ka numero nga ina. Ang iban sa loto, natayan ko nila, nadugangan pa nila. Bao mga anak mo. Maka 3 digits, maka 4 digits pa na kuno kung kaisa. Kasagad sinyo, no? Galing kay tindi, tekabalong manahor abi mo, no? Fernando Bongbong Narciso is watching. Good afternoon. Thank you, Ken. Faith Joy Tumbukon pala, no? Good noon, Tito We. Greet ko lang happy birthday kay Juvic Mondia. Juvic Mondia, happy birthday. Halin kay Faith Joy Palanog. Yes, kay Emilia Hipunia. Shout out ko no kay Kukoy. Kukoy, happy birthday, na? Kin John Mabakyaw. Halin kay Inday Emilia Hipunia. Okay? Ay, oo nga mga anak kamodera. At ito, Eric, salamat gid ara siya. Tawag ka monitor ko subong diri sa Barangay Bakuyangan sa Hinubaan, Negros Occidental. Yes, Inday Teresa, salamat gid. Monitor ko subong sa program mo, late tuner, pero nakaabot pa ko sa horoscope ko. Nagabantay ko sa nga akong zodiac sign nga Taurus. Confirm ko lang tawi sa imo. Kung Father's Day buwas. Hindi pa mo ka na. Hindi pa Father's Day. Father's Day will be on June 19.
Next Sunday is Father's Day, hindi subong nga Domingo. Okay? At least nakahatag kita clarification kay 7644. Kay Tibisan ako, nakabati ako, ngay Father's Day sa Sunday. Siling ko hindi. Second Sunday sa bulan sa Mayo is Mother's Day. Second Sunday is Father's Day. Hindi, kin-confirm ko. It's June 18 or 19. Yes. Third Sunday sang month of June is Father's Day. Na, di ba la? Tutu bungbong, bapa mo ka na bala. Ay ho, nga mga anak wala. Anyway, salamat gid sa inyo. Kag, ay antes man ko maglipat. Malipat, mayong hapon lang nagalianat. Mayong hapon lang dira kay Inday Norma Rosales kay Inday Grace. Kamusta lang dira sa inyo? Kay Manang Perla kay May. Dira man sa Beth Store sa itong mga suki. Inday Alma Gonzalez posisyon. Kamusta na ikaw? Nakag syempre dira man kay SB Vico Perez Kawayan kay Benito Magbanwa, salamat kag mayong hapon. Kag dira man sa Camelot of Meadows, no, kay Ma'am Cherry Alimbo kag kay Ma'am Marife Navales, salamat gid sa inyo. Adorasyon, Ma'am na Adorasyon Rufin, kag yes kay Josephine Jusera and Jusera family, kag kay Inday Nemya, kag kay Nini Fatima Salanap, mayong hapon. Imponto les tres, Action Radio Philippine Standard Time, ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for you. Died, fountain of life out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Like prayer natin sa sininga hapon, Sabado. So, happy weekend para sa tanan. Kag salamat sa pag-upod kay Tita Wilma sa This Is My Life. Karon iyang weekend. Hunyo. Hunyo 11 tuig 2022. Pero nga ito naman mabilin nga Bible verse of the day halin sa 1 John chapter 2 verse 2. He is the atoning sacrifice for our sins, and not only for ours, but also for the sins of the whole world. I can't say goodbye. Lunes na naman kita mag-open. So again, Padabuas, happy Sunday and happy Family Day. Enjoy banding with your family. Balitain naman ta sa Lunes. Standby na sa mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.